Sa number 10, nahaya nga bangkay ginluwas ang pamilya gikan sa sunog sa Barangay 9 sa Bacolod City. 41 ka mga individual ang nadulaan sa balay sa sunog sa Burgos Locsin Street sa Purok Calachuchi, Barangay 9 sa Bacolod City, Miyerkules ang hapon. Isa ang pamilya ni Maria Fria Saratobias sa 7 ka mga balay nga nasunog. Ang mangod nga lalaki ni Saratobias ang ginhaya sa ilang balay sa magluntad ang sunog. Gitinguan sa mga himata nga mapagwa ang lungon sang napatay sa dalan. Magluwas sa lungon sang ilang utod, halos wala sang may nasalbar nga gamit ang pamilya nila. Nagwa sa investigasyon nga nagsugod ang sunog sa second floor sa balay ni Roberto Maligdong. Ang balay nga ginhalinan sang kalayo, ang tupad lang sang balay sang namatsan. Sunog kay Saratobias, bangod sa mabaskog nga hangin halos 2 lang ka minuto, kag nagtabok ang kalayo sa ilang balay. Kagabi, ginbuligan ni punong Barangay Madeline Diaz sang Barangay 18 ang pamilya Saratobias, kag ginbayaran ng isa ka gabi nga pagtinir sa sang bangkay sa Gigato Abisya Funeral Homes. Si karon pag-idiyahan sang pamilya nga butangan sang tolda kag maplastar ang bangkay sang ila utod sa guwa sang nasunog nga balay. Sunod sa report sa Bureau of Fire Protection, naglawig ang sunog sang may kapinsa tunga sa oras. Kag nagdangat ang damages sa 155,000 pesos. Parayon pang investigasyon sa ginhalinan sang kalayo. As to cause, ang mutong ibalikan sa amin yung mga investigador sa umaga, kaya hindi balay ni Sir Roberto, this is a true story made of light materials, no? Totally damaged din siya. Pag yung tupad, may pader. So, unfortunately, may pader na usla, pag-ito sa iyo balay na tupa yung mga debris. So, wala pakapakukay kagapon ng ato ng mga investigador as to the possible cause of fire na to. No? But according to information na nag-gather nila sa mga tagalayman mo sa balay ni Sir Roberto, na prior to that incident, kaya sila sa mga kalimauan na nagkakasunog sa second floor sa ilang mga balay. Though there are allegations sa balila, malipot sa sagwa na nagsunod. So, wala ka na gina-entertain ang mga idea, kaya since the area is thickly populated, kung may sunugin man sa sagwa, makita na siya sa mga tao, and that would be easier na matap na o mapalo. Kaya may harapan initiative ang mga neighbors na pamulit sa kani, nagbayanihan sila, no, with the use of balde and tubig. But then, since ipilit ang mga balay and may tubig materials, kasi nilaglag ang ating sunog.